komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga naman sa aton ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Miyerkules na kita, Nobyembre 17, tuig 2021. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan ang aton sini nga countdown mayara na gid lamang 38 kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Paskwa. Preparar ng mga maninoy ka mga maninay diraha. Man subong nga paniempo kamo kunong tagaan sa inyong mga ihado sang regalo. May 45 naman kadlaw na bilin bago magtakop o kon mawagtang ang year 2021. Sa magka-aksyon naton nga mga nag-monitor karon nga aga pagi sa Facebook live sa Aksyon Radio Bacolod, amo man sa YouTube. Good day ang aton gid nga panami ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Amo man sa mga nag-monitor karon nga aga via on air. Salamat gid sa inyo ha padayon nga pagsakdag sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor sa ilang mga transistor radio nagamonitor sa ila salakyan halong sa pagmaniho karon nga aga makanay-kanay kagabi maginot ang aton sining nga tiempo sang gulo gabi na lang nagbugnaw ang temperatura no kagabi siling ko nga kaginot man. Pay ginabantayan subong ha ang pag-asa nga LPA pero layo pa man layo pa way pa makasulod sa par. Hopefully hindi ni mag-develop bilang isa ka bagyo. No, in-check lang naton ang latest na karon sa mga kaaksyon naton yang naga atutok na karon nga aga sa liwat ng aton gid nga greetings. Aksyon na tayo hupon checking in until 9:30 in the morning. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balita sa nasyonal, ti may ara sang panibag-ong supply sang Sinovac no nga nag-abot diri sa pungsod Pilipinas. Kabahin ini sang ginabulig man sa pungsod China mga 3.5 million doses no sang Sinovac vaccine for COVID-19. Now, posible ini nga vaccine, i-check ta lang na kay tikon dito sa Department of Health, lang tawon ta subong ang ginatunan, in fact, subong adlaw November 17. Amo ini ang petsang ginambal sa Department of Health nga pwede na maumpisahan diri sa pungsod Pilipinas ang pagpatigayon sang pagbakuna ang booster shots sa mga medical workers. Di posible ang Sinovac isa ini sang mangin option o kung choice pwede na ton pilion para sa booster shots. Dugang ini nga kadamuon sang doses ng vaccine nga available diri sa pungsod Pilipinas sa nagapadayon nga pag-roll out sang gobyerno. Tilang tawon takon Bacolod City kay pag-intindi ko kag Negros Occidental nagambal naman nga ready na para sa pagpatigayon sang pagbakuna sang booster shots. Depende ina no kay
Actually, do may mga choices sa to o kung may ara sang palayag ang Department of Health kung ano ang pwede ibakuna sa imong booster shots, no? Pwede magaling nga kung halimbawa bisan lain ang imo bakuna or vaccine naging tublok sa imo sa first and second doses. Lain man ang booster shots do pwede, no? According sa Department of Health. Pero mayo gid ko ma-explicar ni tao sang husto blas tawo. Kay isang primero nakita ta gani nabudlayan ganing explicar ang mga local government units. Amo na nga naghina ang rollout sa vaccine kay kadamo mga daan sa mga nagapagwa sang impormasyon kapin pagid sa social media gamo ng reason ng iban nakulbaan magpabakuna. Dapat siguro ma-inform ang public as part sang campaign no kung paano ini matigayon gid in the coming days. No kung hindi gid man subong nga daw mampisahan diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod kay sa Negros Occidental ang pag-intindi ko si Governor Eugenio Bong Lacson nagmeeting magani sa mga mayors sa parte sa pag-roll out sang vaccine, pagbakuna sang pagpatigayon sang vaccine inyo, pagbakuna. O ti ilang tawon tani kay importante ini for the public to know kung ano gid exactly ang plano sang gobyerno. Ano pagid? Now, i-check ta lang karon kay Gov no, kung ano ang ilaman update sa meeting upod sa mga alkalde diri sa palibot sa probinsya. Ang good news subong kay at least ang sa probinsya ho nakita nato no nagamat-amat manubo ang mga cases, just the same with Bacolod City. Hopefully ma-maintain nato ni kaysa nabilin nga mainadlaw, we are expecting nga mangin happy kag merry ang aton sining nga Christmas celebration. Ano pagid ang mga balita nga tutukan ta karon iyang nga aga? Now ari ay parte bala sa face shield nga pag-usar kundi ang mando sa Malacañang nga pwede lang ni siya gamiton depende or mangin optional sa tawo kung magamit siya sa face shield o kung hindi. May mga mall diri sa Bacolod, as a matter of fact, do tanan nga mall, ang nag-require gihapon, upon entry o pagsulod mo sa mall, kinahanglan, may ara ka gihapon, ginasuksok nga face shield. Pero sa tutuod, lamla ining pagsuksok sa face shield, kung lang tawon mo sa mga mall, ang sitwasyon ngati pagsulod mo palang sa mall ang imo facial i-plastar mo sa guya mo sang husto pero actually pagsulod mo to sa ara ka na within sa sulod sa mall akalabanan nakita mo do ginahimo headband mo siling ko na no ning iban do ginahimo kalo so ang nga ang face shield bisan sa mga mall, ginasuksok lang as part of the requirement. So, kinanglan may face shield ka kung magsulod. No? Pero kung nara na sa sulod, gani abaw, ginakakasman. No? Ginakakasman. Ti iway man mahimo, daalangan man alagsun ka security guard ka ng balon. Isuksok, liwat ang face shield mo. Pero kung magsulod ka naman sa imo baklan, nga mga stores, tiyan mo naman na that is another thing kung gina-require gid sang aton sini nga mga naga-renta o nagabaligya sa mga mall. Amo man ang pagbitbit sang kabataan, bisan dito sa nasyonal amo ning ginaistoryahan sumungho. Kay may mga recommendation ang pila ka mga health experts dito nga hindi tagid-anay hala ka bitbit ang kabataan ta sa mga mall, maluoy kita. Especially kung ang inyo kabataan because even the president ng hambal kung concern ka sa imo apo, sa imo bata, mga magagmay pa kapin pa kung ay mabakunahan, mas labing maayo nga hindi mo lang paghalakadadol, abi. Halakadala sa sulod sang mall. Ako naka-insindig ko kung ano ni ka lain kag kabudlay ang epekto sang COVID ni porte sa kabataan. Nabudlayan sila sa tiner lang sa balay, kapin pagid kung istrikto man ang ginikanan nga bisan sa dalan lang lagaw-lagaw sa dalan to hindi na pwede mo sa mga istrikto nga ginikanan sulod balay gid lang
ginasiraduhan ang gate, ara lang gid ang kabataan sulod sa balay, ang kalabanan hampang lang sa gadget, amo lang na perming ginahimo nila. Pero hindi man nagakahulugan nga bangon nga ginubo ang aton alert level status sa Makulod nga wala na si COVID, ara gid gyapon, no? Munang subo ging kabalita kasi COVID ara gyapon, hindi kita kahatag kumpiyansa sini, especially sa mga kabataan. Amo na nga kuya, personally I would suggest na kung hindi gid tama ka importante nga dalon yung inyong kabataan no sagwa para magkadto sa mall, no, kundi nang inyong kadtuan dira kapin pagid kon tuman kadamo sang ara nga mga publiko nga nagatiner, bawo palihog lang ay kuidaho lang anay hala ka bitbit sang mga minors. Okay, mabudlay gini na. Iklarohon ko man ni karon galio, by the way, kundi ang sa Facebook post ya sang Balacar Transit Incorporated, kuno pwede na sila kabiyahe, na may biyahe na, marisyom ng biyahe sang Balacar from Oriental to Occidental, vice versa. Pero ti daw may palayag man si Attorney Frando Diaz nga daw dali lang, no, hindi lang anay siguro nano ini man ipaklaro tani karon kay damo sa mga nagapalamangkot no nga gusto mag-travel pagkadto sa Negros Oriental, di masubo-subo ini. Hindi naton anay pagdadali-dalion man, although nag-alert level 2 man ang Negros Oriental, no, sa ila sining status lately nga ginpapanaog sang IATF sa national. Ayos ang inyong mga komentaryo, ang inyong mga mensahe, feel free lang sa pagpadala sang sa aton sining comment section ara dira sa Facebook kag sa YouTube. Pwede nyo gid mapadala anytime. Iwan tangin na magkumudar karon kag mabasahan isa-isa. Now, ang balita mo ni unahon ko lang ni Anay ho kay ang parte bala sa booster shot kundi ang Department of Health ang ginpagwa nila actually during public advisory on COVID-19 booster shots. Nabutang during fully vaccinated healthcare workers may avail of booster doses starting November 17, meaning kusubong adlaw Miyerkules. Matapos nga ginhatagan sang Emergency Use Authorization or EUA ang naghatag siniti FDA sa pungsod Pilipinas, ang gina-recommend nga pwede gamiton for booster doses. Amo ini ang Pfizer, Moderna, and Sinovac. So regardless kung anong brand sing imo sini nga bakuna, sa primero, nga na fully vaccinated ka, pwede kuno siling sang FDA kag DOH. Tidri sa aton sa Bacolod ang target sang EOC nga magkumpleto ang pagbakuna sang 70%, no, o kon majority nga ginalantaw herd immunity before the end of December tapuson ina. Tiari parti sa booster shot siya hingagawon naman ni para unahon mga medical workers, are we ready? Subong na naman may ara bala na sang green light ini na masugdan ayan sa Bacolod and Negros Occidental sining adlaw ang booster shot. Kag party pagid sa pag suksok ang facial do, kisan makayuhom ka mo. Pati subong manog baligya facial diya do ipanagtag na lang nila mo sing la why na ni balda na ni negosyo iba nang umprapen og libon nila. Tikon why sa manog bakal karon ano mo na alangan ikaw masuksok sina kada adlaw. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero hunahon na nato na ining parte sa pag hatag na sang green light sang FDA kag Department of Health ang ila advisory for the booster shots. Joining us over the phone is the head of the local IATF, Vice Mayor Ilcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, action out ng David ng sa aton nila official. Salamat sa time. Vice, i-check ko lang sa imo first and foremost. Naka-discuss na kamo, I don't know kung naka-upod ka meeting with the AOC. Parte bala sa sining booster shots kung sa Bacolod City, maumpisahan ini today?
Yes, today pwede naka-start action art kay PDOH nga advisory nga. Mhm. And ang aton healthcare workers is already allowed and eligible sa booster shots. Action art and dati ang aton yang supply dira damo katama. Mhm. So I think ang next that will follow ang aton frontliners. So I think ang iban nga kuan nag-start ang vaccination, I think daw April or May. Mhm. Sa aton din, March, April, May, dodra sila nagsugod. So more than 6 months na. And sa mga advisory and ila study, 6 months, after 6 months, pwede ka naka-booster shots. Okay. Pero ang gamiton nga booster shot kung Bacolod City ang pagambalan bastante magidya mo no ang aton sini bakuna nga pwede gamiton subong vice no. Yes, kaya kung ang booster shots mo pwede nga same brand Mhm. or other brands di pwede man like Pfizer, pwede, Moderna, Astra. Daw pwede siya. Okay. Pwede ka mix ba? Mhm. So ang buwan niya, bisan lain ang imo sini kay amo maning hambal sang DOH ang advisory nila actually tatlong ginmension Pfizer, Moderna and Sinovac can be used as a booster shots. So meaning regardless kung anong imo previous yang ginbakuna sa imo pwede gyud magamit. Yes, even si Prime Minister sa Canada, si Trudeau siya primero Astra tapos ang second dose ni Pfizer. Mhm. Pero anong sa inyo paglantaw, Viceman? Kung nabudlayan, nagligad kita convince tao, kumbinsis tao nga magpabakuna sa regular pa lang vaccination drive, ano paglantaw mo? Ini mahapos na lang ayhan ang pag-convince naton sa tao nga magpabakuna sang booster shots? I don't see any problem action art no. Ang booster shots kasi ang aton yang vaccinated nga population kuha na sila well informed and educated so the fact na nagpa-vaccine ka then ready ka na for booster. Only that na itong iban nga may mga experiences na mga mild man lang gani minsan na sila ban nga nagkuhan bala. Para sa ako na may I don't know kung related sa akong vaccine nga nagsapa ang BP ko lawig. Mhm. But nanaog man lang. I don't know kung sa second dose ko to or not, no? But ako, if allowed na, sa January, mga 6 months ko, kung pwede natin mapabooster po. Okay. That's my point. Nung kay siling kong iban blab because of the reactions lawas nila nga na-experience, base ang iban magbatsyag sa katahap nga bagambal nga ti mapabooster kita kay na-complete ang first and second dose do kadugay sa aton sining ginbatsyag balang nga reaksyon kag sa lawas naton nga epekto. Iniguro dapat may mga expert naman kita o medical experts sa Bacolod nga magpadayon sinising information drive vice kay medical workers I cannot see any problem pero ara sa mga common tao nga pwede or sa public nga daw dira guro sentro gid nga tutukan sa mga medical kag health experts naton vice. Yes, ako lang tao ti majority siguro mga 98% mapabooster na. Subong nga ni action art ang aton balang barangay ang aton vaccination kung ara lang yung aton nga bus at palapit na sila no basta ara nagit sa ila front pala or lapit lang katama ara sila. Oo, primero daw kabudlayan kadamo action art nga nagapabaksin na kung
ara na ang aton sa imo gid lang doorstep. Aha. Oo. So dragi sa purok mo makadto, kadamo action at. Gani kang iban to. Ang expectation by the end of the year, iba sila labot ang aton target na herd immunity. Kaya subong lapit na kita 60% ang aton target population mo or eligible, qualified na population. Oo, lapit na kita 60%. Okay. So, tayo na lang ang target kanina siyang aton CXO ni Mayor by the end of the month mo. So, tipila pa, lawig pa, may 13 days pa ta. Sa bagay, no kay 17 pa lang subong, hopefully by next nga mga kuani mga inadlaw kay ti may ara pagit sa December kung ano National Vaccination Day ini vice kay do 60,000 kunong target sa makulod nga labuton. Well, hoping quantity mo ang action at malapot na. Yes. So, subong, most probably, nga sugdan na ni kung may ara sa mga medical workers nga mag-qualify, mabakuna lang gidya ang EOC or ang aton nga mga vaccinators. Yes, action art. Vice, isa na lang. Parte bala sa pag-usar sa face shield, mga kuan subong, mga mall, ga requirement gihapon, no? Galing kay siling kubla mo to kay ina, nga siling ko magsulod ka sa mall kung kaisa, security guard districto, suksukon mo face shield mo, hindi gani kalabot, 3 kadupag, nakakasang tawag ni himo lang hidban sa sulod ng face shield. Well, in compliance sa action art siyang advisory. Ako, hindi man ko lawyer. But ang akon interpretation, masiling ka optional, hindi siya obligatory. So, to each his own. Pwede ka mag-mask, pwede ka hindi. Except sa ila to required dito yung nara sa hospital. Diba? So now karon kung ari kasi akon business establishment, may right ko to protect myself and my employees. Okay. So pwede ko yaka-impose nga no Face shield? no entry. No entry? Okay. Okay, optional siya mo. So kung i-allow yan ni business establishment ka mag-white face shield, well and good. But then kung may right man siya to implement siyang no face shield, no entry, kaya optional mo. See? Correct. The same thing ng ni Subong, may mga establishments nga only those vaccinated ang ginalaw na magsulod. Kaya gusto na proteksyonan ng ilang employees. Okay. Ang National IAT at pag-advisory na inibla ang private or government. Nga kung Alas 8:29 na nawagtang si Vice. Balikan ko siya, iyado balot sa lang palihog ang akong obligasyon, alas 8:29. Unti-unti nang bumubukas ang bagong mundo. Harapin natin. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang adlaw sa Nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon
So, rigid na ito ng linya ni Vice Mayor Elcid Familiaran ni Nawile. Ari na siya, nakabalik na sa itong linya. Vice, so rigid na ito ng atong line. Hello, Vice. Vice, alas 8:30 na. Ikuha na sa liwat. Okay ba si Iway balikan ta siya. No, kay parte ini sa kuana, no, sa nagapadayon gyapon nga ginahimo sang city nga pag kampanya, no, ang vaccination drive subong ti target even ang province nga mapadasing maramo to ganin nagmeeting man si Gov sa mga mayors, no, mga mayors kay do hindi bala kita ya ka move on gihapon nga ti mga nugduan na ni katuig ho mo man gihapon iya ang sitwasyon ta balik-balik kita. Vice origin na utod linya ta. Hello, Vice. Vice, origin na utod ng linya naton kay ina. Hello. Vice, origin na utod ng linya ta kay ina. Thank you for having you again. Hello. Vice, batian mo ko? Hello. Liwat abiyado kay do hindi siya kabati sa ato now. Sige. Good morning lang kay Jean Oisiser, Jan Isquera, kay Chris Ongon Calvo. Ara man si Christine Minies Villalobos, gamonitor sa Barangay Pandanon, DSB. Tutok man siya. Salamat kita. Talan nga ARB Funds Club members ginatamaw niya. Jan Isquera, Jen Oisiser, kag ara man si Atia Kim Eriman, Lizel Zakeri. Lizel Zakeri, good morning. Ara man si Romy Alcunsa. Siling Action Art, as ko lang pwede ka pa booster shot, ang wala ka pa vaccine, hindi pwede, sir. Ang ginabal nga booster shot, nabakunahan ka na yan, na kumpleto mo na before ka i-booster. Kaya ang booster na, pagpabakod, pagin sang immunization, bla sa imo, hindi pwede nga malaktod kayo mo sa booster, nga way ka mabakunahan sang vaccine. Vice Origid, nautod ang linya ta kayo na? Yes, Action Art. Well, as I have said, bala pero sinisang kwan, may advisory naman nagwa siya from the National ATF na be it in government or private company, hindi mandatory ang vaccination. Only that, pwede ka ma-require sa imo employer na magpa-RT-PCR ka regularly. I think sa kuan mo ina, sa France. Oo, hindi mandatory ang vaccination. But ang sa France hindi kay RT-PCR test. Mapakwa ka sang imo, what do you call this? Ang imo mapaswab ka? Antibodies. Okay. Lain to yung ila approach. So kung taas ang imo antibodies, hindi kanila pag-i-require nga mapavaccinate. Kung mag-level nga nubo siya, obligahon kanila magpavaksin. So ini Action Art, mga bago ini nga developments nga mando siyang national government na ton tungod nga siyang imo lang siyang aton ni subong nga sitwasyon nga damo hindi magpavaksin. Damo wala gapati siyang vaccines. So, wala good question or wala na imo na i-right. Only that, maproteksyonan ang tanan, require ka at your own expense. See? So, pwede ni kagasto. Okay. So, balido sundon i-duplicate sa Pilipinas ang ginahimo sa France? Ang sa France, ang sa aton di RT-PCR test kanya. RT-PCR gigaling, no? Kailan to yung antibody? 4,000 ina yan. 4,000 mil. So kung i-require ka na nila nga regularly every 15 days, minsar ka lahwig So, no? Diba, kung amo na ganing iban nga mga nag-travel, mga negosyante, kada lakat iya kung din siya makadto nga destinasyon niya, kay importante man, kag apor man siya, sulsog ang ilong niya kag lingagngag correct na siya, Action Art. Anyway, lantawon ta kung ano na kay way paginman guro mabaton ini
Wala tong mga mabuwa sa guidelines DOH. yung hard copy bala so that matun-an nato. Okay. Sa mga mall, mga bata, sa mga matamat naman nagadamo, no? Hindi mapunggan ang ginikanan. Gusto, ginila ka madala dahil ng kabataan. Ko below 12, ang unvaccinated, for me, kung ako yan, hindi ko mag-risko siyang bata kung dalon ko sa mall. Kaya kabalok ang mall, aircon mo. So, okay lang na kung vaccinated na. Okay. Pero for me, hindi ko yan mag-risko action art. Kasi sa aton datos, ang kabataan pwede malatman Dito sa Manila gani may ato na to bisan ng presidente nagambal niya na ini natabo ni siya 2 years old ni nga natapikan ni kun bala sa mall giman pagmauling upod sa ginikanan. Correct na siya action art. Very costly na siya ginikanan niya. Okay lang na kung makasurvive. Kung magrabe ikaw, ma-hospital ikaw, ubos ng sinuptan mo. Aha. Sige, on that note, Vai, salamat gid and keep us posted whatever mga developments ini so that we can inform the public. Salamat gid. Yes, thank you, Action Kalonggit. Ang chairman ng local IATF diri sa aton no sa Bacolod City. Now, ti alang tawon tani kung bala subong adlaw may record ang Bacolod, ang Negros Occidental parti sa pag sugod na, umpisa na sa pag-booster shots no, sa mga medical frontliners or mga medical workers. Especially nga, daw sila ning hatagan prioridad. Ilang dapat unahon yung target sini. No? Kay tisubong ang challenge gani na sa mga LGUs. Nga laputan yung anay ang herd immunity. Tingwahan gid nga sa bilog nga pungsod Pilipinas. Makapangbakuna kita, try tulok bala sang lantawan ni bala natabo sa Zambales. So, Zambales, subong ko alert level 4, aporte, nagbalik to ang mga cases sa ila, ang mga hospital bed capacity nila, amat-amat nang nagakalapuno naman. Muning pinakbudlay gin mo siling mo, amat-amat na kita nga magka-recover. Hinali gani sudlan sa lain naman nga variant. Amo ning pinakadelikado kay ang lain naman nga variant to hindi bala mati isang bakuna no nga gintublok sa aton kag daw hindi naman man sige man ang kuanya mo develop sang mga sa sining COVID-19. No mo ning reason nga iban nga malugar nga naghatag gilayon sang kumpiyansa nga nagpawala na lang tapos gid diri sa aton sa Metro Bacolod, I don't know kung bala ginadiscuss ni sang EOC subong kay may mga panawagan nga luwas kundi ginubuan ang curfew o kung ang curfew halin na alas 11 hasta alas 4 sa ngaga, may mga nagaduso pag ni isubong nga kung pwede pating curfew dulaon tan lang ni. No, parang away nagid problema kag pati ang liquor ban. Ano paglantaw nyo? Balik na kita sa ginatawag nga new normal? Amo nang gusto ta? Uy, hindi ginanay magpadali-dali ha? Eh at the end of the day, hinali gani, disgrasya nga liwat, mag-spike ang aton cases, tanan gi kita masakripisyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag tapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time si Bonnie Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo isa nagdamo dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news blah, because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami direct sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Naman ka! Tuto, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na gina pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin ni preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamo. Sa anniversary sa ARB number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po na sila nga tawag ako nga icon gayera na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iba. Ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Morning kay Arnaldo nasa Taya, hinada silingya, amo na bala ang siling Action Art. Kagapon lang kita ginakurog, sa ilan at pagkaaga, naligo na yun, kita ti pasmo, kaglukmat ang gwa. Amo na ang mga resulta sa gulpiada nga paghalog na sa protokol ta. Salig-salig, wala tao kamalig. Ay kalain to na. No, kuning kaso sa ulit, alangan magtinudloan na, hindi inang basol mahalin sini. Hinday Blasa kag Martin Aliling, maying aga mandira kag Lilia Taton. Siling niya, way gapon ka pangakot IPM Action Art.
i-check na ng taga-IPM, biman. Do ka inform naman kita na sa inyo nga sa Gardenville, problema nila to, why makot ang basura. IPM, paliw i-check nyo na ang Gardenville, kapila na dito, 2 weeks ago na nga nagreklamo da sa inyo, do ay gapon maaktuhan na. Sa inyo lugar, ka-experience mga kamudugdugay ga patay siga ang supply sang kuryente. Sa amon blood sa may Santa Fe area ko, kapilagid daw successive 3 days ani ho nga inang kadadlaw do gahibi balang adlaw nga wala gid sang trip off o kon pagkadula sa supply sang kuryente. Ang ikaduha to kahapon medyo malawig-lawig pa. Morning lang kay kasalan ni Aranzilio regard sa pamilya then Win Sakmar ha. Good morning kag Georgia Gargasiran. Hello Bacolod and hello world. Ba perting panamiyaw mo. Alas 8:56 na. Subong perti ang kuni nagpagwa sang survey ang Social Weather Station nga nagapakita nga mga preference for presidential candidates tidugay pa man tong eleksyon sunod pa man nga ang tuig to sa bulan sa Mayo. Si Bongbong Marcos, isa sa mga nagpanguna diri, purting yuhum sa mga kampon Bongbong Marcos, mo makon mo rank number 1 with 47%, si Lini Robredo is 18%, si Isko Moreno 13%, Manny Pacquiao number 4 nga 9%, si Ping Lacson 5 to 6 ang laga ni with 5%, si Bato de la Rosa nga nag-atras ni may ara pa gani mo. Ang undecided is 3%. Pero si Marcos may ginatubang pa nga disqualification case. Ang update sa politika sa nasyonal, ti daw dayon gid ang updanay kag ang tandem nga BBM Sara this coming election. Now, ang luyag sang tanan ngati of course amo gini ang big challenge sa part sang gusto ba lang nga i-educate ang tao nga siling ko ang election is one of the process nga kinanglanta ma-educate ang tao and every time may ara election ti ginatatagan giya ang tao unaw to select sang ila mga kandidato both in national and local. Now, isa ini ka big challenge ang ginatubang naton nga eleksyon. Anuman ang nagkalanabo, nagligad to nga mga political drama that is part of the strategy sa mga politiko. Kita mo sa nasyonal, purti mo kasi nala, kita kung ano ang mga update, ang mga sunod-sunod sa media, kag isang mga supporters sa mga kandidato nila, kung anong matabogin. And finally, November 15, that was the last day of substitution, tinahumangid ang ining mga palamangkutan nung tanahatagan gisang sabat. Now, ari sa nagahilapit nga eleksyon, actually, lawig-lawig pa man mga binulan, May 9 of 2022, dra na magahusga ang pumuluyo. Now, nakita naton nga halin sa una, isa sa mga nagabulig idukar sa tao, maghatag gihagid ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRB. Kung ang Comelec may mga paghanda nga ginahimo, i-check ko abi ang PPCRB kung naumpisahan naman nila ang mga preparation na ginahimo in terms of voters education. May mga na-set up na because sa pandemic ni apektado man bla. No? Ang tao, limited lang pagwa man sa puluyan. Although nga ti alert level 2 kita, may katahap pa yung iban. Online sa hotline. Joining us this morning ang taga-pamuno sang Bacolod o Diocese of Bacolod, no? I-check natin diri sa Social Action Center Director. We have Father Chris Gonzales. Father, how are you? Good morning. Hello, good morning. Sunart kag sa tanan nga mga kaupod naton nga nagapamati gid sa atong programa mayong aga. May nga gagid sa imo pad siling kuti political drama natapos na ito iya. Subong ma-check lang ko kung may preparasyon kag ginahimo subong nga mga ang Comelec, no? And supposedly ang part na isang ila sini nga dapat timuon is to educate the public mga butante. Nano ang latest subong sa part ng PPCRB, sir, with all the
political circus dito sa national, na nakasugod ng kaumpisa na kita establish ang mga members naton in every diocese o nasakupan sa diocese sa Bacolod? Oo, actually malawig-lawig ng aton nga ginaobra, nagasigig ka sa gihapon pang hangkat, no, kag panawagan sa mga tawo nga in fact mag-volunteer gigani sa PPCRB, no. Siguro may ara pa sang balang nga nagapasilapot kita dira, no. Nga simbahan na yan, separation of the church of the state, mamo sila bala. Okay. Well, siguro basic nato dapat intindihon nga obligasyon gid naton bilang matuto mga sumulunod ni Kristo abe o kung may tutuod nga paghigugma sa pungsod naton to take our election seriously, no. Kag ang aton nga obra gani hindi wala na kami gani ginatawag gini nga edukasyon kay nga ang mga tao naton bala edukado man mo, di ba? Oo, damo sang edukado nagikayo sa aton. Pero rather ang obra namon subong is to remind, no, kung ano kabalaan ang pagbotar, ano ka importante ini, nga hindi ini joke-joke, hindi ini sarsuela, hindi ini drama-drama, no, kundi amo ning mga determinar sa padulungan sang pungsod naton. Amo na nga ano na kami subong, obra kami sa mga modules na mahimo sang mga recollections siya. Nga recollection kay ipakita naton nga ang pagkabalaan bala sang pagbotar konektado gid sa pagtuo naton. Like for example, istoryahan na kita integrity, honesty, di ba? Truthfulness. Di ba mga virtues hindi nga natudlo sa Ginoo? No? Inang pagka may isa ka hinambalan. Oo, di ba? Integridad na eh. Ako maghambal ko nga hindi ko ya mag-atras, mapadalagan ko ya. Nga is actually sa matter of integrity. Paano ka karon maghambal nga maging leader ka kung wala ka integridad? May ara nga naghambal nga hindi na kuya magpadalagan, ma-retire na ko, pero lagan man gyapon. Ano kita nga klase Pilipino man ano ng mga values naton. So amo na nga dapat amo ang ibandira nato niya ang mga good values. Kaya amo kita sinaya ang mga Pilipino mga Pilipino we are people of good values. Okay. Diba? So amo na nga konektado gid ang eleksyon, ang pagpili sa gusto nga tawo sa pagtuo naton. Amo na nga rekoleksyon ng aton nga ginahimo para mapamalandungan ta kag mapangamuyuan ta sang maayo na magiyahan kita, no, sa paghimo sa aton nga mga desisyon. Yes. And of course, part of the education ng drive nga himuon man sang PPCRB, aside from educating the public no kung paano kita magpili sa gusto, ang moral lesson nga dapat maging responsible kita sa aton sining kinamatarong sa pagbuto. Isa subong gid ka challenge, especially ang social media, ang advance ng social media. Nga daw grabe gid bla pads no nga daw siling mo daw kadasig ang pag-influensya sa tao hindi hamak kitang mga Pinoy, and because of the pandemic daw halos kalabanan babad sa social media bala pads. Yeah, in fact sa bilog na kalibutan kita ang number 1 mga Pilipinas ang number 1 sa kalawigon bilang nga na-spend sa social media. Kita kita ang pinakabaskog paggamiton sang sining plataporma. Amo na gani nga kita sa PPCRB nagapang-imbitar gid sang tanan, in-invite naton ang COMELEC, kay ang COMELEC siyempre sila gid ang aton nga ginabuligan. Ang kapulisan, non-partisan na mga pulis mo, di ba? Ang military, binimbitar man naton ang media, ang TVP, no nga ako niya bala nga magbinuligay kita. Kaya nga isa man lang ang ating dinutuyo nga matadlong naton ang aton elections. Mga instrumento bala tanan sa pag-ibukar, pag-iya, pagpaklaro sa mga tao na mala makita nilang kamatuoran. Iliblaya kay ang 2 minute nga ginlantaw nila sa TikTok. Amo na ang
magdeterminar kung anong sinong ila pilion. Hindi pwede nga ang 2 minute nga TikTok yaya mo na ang ma-determine sa pila ka tuig naton pag nga leadership sa pungsod. So amo na gani nga ginambal naton, let us take our elections seriously, no? Kay sa totoo lang ang pinakamagaan to sini mga pigado mo. Amo na ya perme ang panindugan sa simbahan nga aragi kita sa side sa mga kubos, sa mga pigado, kay kung ano man ang mga decisions kinahimo nato niya, it will always be the poor who will be greatly affected. Diba? Ang mga dagko nga negosyante, may mga buffer na sila ya, pero ang pigado yaya, isang kahig, isang tuka na yaya, kung hindi naton ini mabantayan sang maayo, ang pigado gid ang pinakamagantos. Now, kundi ang normal kag ang naandan tanda nga every election may mga debate nga ginapatigayon locally and nationally nga mga kandidato para at least mabatian sa public ang ila sini nga platform of the government, the way nga magsabat sila sa mga dalagko nga isyu sa pungsod, paanong approach nila. Do you think this is still relevant kada pati muon kag ang PPCRB may plano diri sa aton sa lokalya nga magpatigayon sini Pads? Yes, may mga plano gid kita, no? Pro lang tawon ta anay kay ti mayo gani subong kaya rin nakita sa alert level 2. Mata abre ang mga helikopter naton kabay pa nga matigayon naton. Pero isa gid gani namo nga ginahandom na kung paano ya kay halin sa una ginapamatian gid ang politiko. Pero siling ko, basi simpo man nga pamatian sang politiko ang sari-sari nga gagmay nga mga tao. Ano ay hanya ang mahambal sang tricycle driver, sang nagaobra sa kampo, sang mga sakada, sang mga mangingisda. Kaya doon mo ning mga sektor nga daw hindi pa mabatian. So, yes, mapatigayan kita sa mga candidates forum, kabay pa nga maalaw kita, pero ang hando ba namon nga mapamatian man ang sari-sari nga sektor, parang matagaan man sila sa nga ang tingog nila, anong mga concerns nila, na mapamatian man sila sa nato ng mga lideres. But still optimistic kita gihapon that ang mga Pinoy hindi mabulag sang kamaturan kag dapat mangibabaw kung ano ang dapat gid nila nga himuon this coming election ang pagpili sang gusto nga leader. Yes, very, very optimistic kita. Actually, may mga tinion bala nga daw nag-give up na tasang hope naton. Mamati kita, labi na gid sa may mga edad-edad na, no, gambal bala. Amo managyapon, sila managyapon, maski sino na damapong ko, amo managyapon. Yes, natabo ina, no? Pero sa subong ang katahom sini, damo sa mga pamatanon, sila yan mismo ang nagpakanto sa aton sa opisina, padre, sobra 50% sa mga botante pamatan. Alas 9:08 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ta si Father Chris Gonzales, ang Social Action Director diri sa Diocese of Bacolod. Sorry gibads na ito ng aton linya. You were saying kay na? Yeah. Mabalik ka tabla, kutiya mo na, may madamo na nga mga tinion nga daw nag-give up man ng iban, nagabal nga mo, managyapon, batunon ta na lang kwarta, wala man nagyapon gabago, mga mo sila. Pero sa subong niya, ang mga pamatanon niya ang nagatindog. Nagakadto sa opisina, padre, hindi kami amo sini. Gusto namo niya bag-o naman nga liderato, gusto namo niya good governance. Padre, paano kita makabuligay? So, gapati nga daan kita nga 50%, more than 50%, mga 55% kuno, sang mga boto subong new voters, no? Young voters, no? Ang mga hubin niya may lain nga pananawan subong very idealistic, no? Grabe, amo na ganing ambal ko, hopeful gid katama nga ang Pilipinas may tsansa pagid man. Kay ari ang mga pamatanon na tama katahom sa ila pananawan, kaghandom nila para sa ini nga pungsod. Kisiling nila kami padre ang magasalo sini. Kami ang ang mag-aanto sini kung sala ang pilio naton. Kag kaedukado sa mga pamatan-o naton. Magambale party martial law. Sila yan mismong gabali, padre, edukado kami, kabalo kami kung ano kalain na itong natabo sang una. Never again. Ang kasakit lang,
kido-igo bala kita. May mga uban-uban na bala. Niya padre, hindi kami pareho sini. No, daw mo na bala, siling kodo kita pang inatudluan sa mga papatamatan-on sumbungaw sa ang idealismo, sang patriotismo. Niya padre, hindi kami dalalon sa kwartaya. Mag-amuning bag-o nga henerasyon. So very hopeful gid ako. Yes. So kabay pa magasigi-sigi ini kag kami diri sa Action Radio Bacolod, we are very much willing to support no para nga to educate and to encourage people nga kinahanglan ti magbuto kita sa para buton nga mayo inang halin sa tagi pusuon kag pinsar tagid kung sino ang nagakadapat da. Hindi because of the bandwagon, because of the trend nga kundi intong kabalo ko na mo batasan sinang kundi mayo dito tamo. No, to na. Ina ba lang ini amo na gani nga wala ako yan nagabase sa mga survey. Kaya nga ang mga survey ni una damo na istorya nga do hindi man masaligan. Ikaduha, amo ni sang nagkondisyon bala sa amo na lang inambal mo do manog daog naman iglesia amo ni wada na lang kita sa iya. No, pero kisa manipulado man na dira kay para ikondisyon na pabinsaron sa tao hindi na ako na magboto saya kay do materde managli. Pero basi kung manipulado ba tong mga survey, hindi kita magpadala-dala. So butilingon, importante gid siyapon tun-an naton. Tun-an gid sa gusto, kag gusto nga mga sources ang aton ginatun-an. Ang tuon naton ni malipot lang ni kumparar sa anom ka tuig nga iantos naton. So kinahanglan ako niya investment kung mag-invest kita gani sa negosyo ginatun-an naton sang maayo. How much more bilog ka Pilipinas ang aton nga irisgo. So dapat seryosohon kag tani ang mangibabaw hindi bala kay kung ano lang handom kundi handom sa Pilipinas. Okay. Maka Pilipinas dapat ang aton nga pilion. No, hindi kita ya pagbaligya sa kung diin nga mga dumuluong, no? Ang environment naton nga iya sa Pilipinas nga katahom hindi iya pag garnat saron kag ang mga dumuluong mga makapulos o kon pamilya nila makapulos kundi makapilipino ang paray sa Pilipino gidya. Okay. So on that note, Father Chris, thank you for having you this morning. Kag salamat gid sa input nga ginatag mo karon nga aga. Keep up keep us posted no kung ano maging ang sarang manamon mag-contribute tira sa PPCRB. Salamat gid Pads kag God bless sa imo. God bless. Thank you, Gid. Father Chris Gonzales, ang PPCRB sige man subong. Now, you know, vital man nimo, importante ini tuod because ang tao dapat depende man na sa imo yamo, it is your choice. Ang may final say ara sa publiko, pero kung may mga nagabulig, agud pa insindi sa publiko, kung paano ka magpili isang husto sa palabuton ng eleksyon nga hindi kita maginulsol, ina makabulig gibla kay actually ng bandera daw ay naman lang sa paksing lam. Kung sino makatag sa amon di kayuhan mo na nga amon na bla. Pero at the end of the day tuod ang istoryata diri is ang galawigon sang pagserbisyo nila kag pagpungko dira nga directly malitan man kita mo no kita man ang masakripisyo. Okay? Good morning lang kay nung Ed Gulmatico, no problem nung Eda, padala lang. Good morning gali kay pamilya Harabay, Tikon na Pungyan Nuno. Oy, Nuno ming aga, Istribor, Bagakay kay always sila monitor sa Tayao. Amo man si Inar Andiko. Wow, salamat, good morning dira sa imo kay nung Inar Andiko. Kag family Harabay, Tikon Pungyan. Nabasa ko na nigli. Araman si Lordgina Tikon. Salamat tira sa inyo halin kay Kid Ricky Orbisayan ang pagpanamyaw pero Miguelis Kid Ricky sa inyo da. Salamat gida. Ari pa may nagpadala diri sang minsay via Facebook morning man sa kay sa kay Japet Ardanya Hukay, si Dilima drug-related case, Castrilanes Rebellion gani, wala may nag-file sa disqualification nga kay Marcos lang. Monteclaro, Adrian, it's not wagoning. Biskan ang katigulangan, gambal gidya, nga naglugmok ang Pilipinas after Cory took over 3% lang kamo ang mga reklamador. Dala na da ang Katoliko.
Si Borgs Asa, may nga aga-aksyonar. Nik nyo sino mabulunter dira sa inyo mga propagandist magkamo? O kung makngita kasala, hindi sala sang isa katawo. May ara kita kinabatarong kag personal na to, no, ng mga views. Akon ginabasa ko ni tanan para at least matansyar tabla kung kumusta subong lalo ang sitwasyon sang mga butantita anong painuino nyo. General Alfredo Sapa siling nga comment ko dira sa survey on national candidates is not accurate bisan may plus minus pa cause of the volume of the voters nationwide. May be applicable sa local but not national. The public may be misled by the survey. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalatlag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Nagalimay lang pagmonitor kay Ma'am Mary Joy Camero, araga monitor sa Singapore, no? Salamat gid Ma'am Mary Joy Camero. Oy, Dr. Alfreds, aton sinigit tiyempo diri sa Wednesday presentation sa Action Hotline. Ako naman Action Artay Hupon mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas. Labutan ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,